balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang kwanta subong daw makabignaton daw rest day lang kay bao perte ang ulano alinpas ang Domingo sang gabi tubtob kahapon kag tubtob subong ay perte daw wala gaon tatya si ulan ga sinundanay ini ang bagyo mga kaksyon ay perte no nano ining natabo man do hindi mo maintindihan nga sitwasyon karon dugay-dugay mahatag ta update sa kay Agaton kag si Basyang no kay ti daw ara nagid sa par si Basyang mga kaaksyon kag ti ga pagwa naman although nga ti ara pa siya sa par ining si Agaton pero si Basyang karon nakasulod na iya sa parho sa Philippine Area of Responsibility last 10 sining aga mga kaaksyon ang mata o konsentro sang sining bagyo mga kaaksyon ti amo ni siyang si Basyang ini based sa pinaka-latest nga report sang pag-asa mga kaaksyon duwa karon ka mga bagyong ginabantayan sa sulod sang par ang bagyo Agaton kag ang bagyo Basyang. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, pertiga tinirente-ren sila ho. Ambot ko na noning sitwasyon ngini kay may mga areas diri sa Negros Occidental bisan pa gani diri sa syudad sang Bacolod may mga barangays na nga sige sa gyapon ang pagsulob sang tubig baha mga kaaksyon kag ti sa pinaka-latest ganing report kay na ni aksyon Eden Abuso nga mayara pa sang mga nag-evacuate nga mga kaaksyon ta dira sa area sang barangay 4 sa syudad sang Bacolod bangod sa padayon nga pagbubo sang ulan bangod sining bagyo Agaton kag ining bag-o nakasulod nga bagyong si Basyang. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Karon dugay-dugay aton hibaluon sa report sang Provincial Disaster Management Team ang pinaka-latest nga informasyon angot sining duwa ka mga nagtirin-tirin nga mga bagyo diri sa
pungsod Pilipinas ang kaluluoy ang dito sa Iloilo ho, sa northern parts ang Iloilo kay kadamo sa mga banwa kag barangays nga nasulob sang tubig baha kag pila ka mga areas mga kaaksyon sa Leyte province, no? Karon dugay-dugay aton hibaloon mga kaaksyon karon nga udto bauti ka panyaga ng halos kalabanan siguro nakachibog na sa sining nga udto. Sa kinahanglan ako ang inyo sa kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalaga do na hontang balita karon dugay-dugay sa Kapitolyo Probinsyal. Ini may kangtanan sa dugang nga mga LGU sa Negros Occidental nagsuspende sang ilang klase kag trabaho sa gobyerno subong adlaw. Kalakip man ining second Governor's Permit Holders Forum ginpatigayon subong nga adlaw man. Sa balita sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Akson Dale Salazar SP or sanggunian panlunsod nagpasar resolusyon nga nagaendorso sa limited face-to-face classes sa Mansilingan Agro-Industrial High School. Sa BCPO naman nga balitay, gabalita ni Akson na Eden Abuso karon dugay-dugay, ini may kangtanan sa 62 ka mga pulis on standby para sa search and rescue operations team sang BCPO sa nagapadayon nga paglaslasang Bagyo Agaton. Sa banwa naman sang hinubaan, pinaka-latest nga report upod sa kaakson na Brian Morden, ini may kangtanan sa maestra kag bana sining nga call center ginluthang sang principal naghikog patay tanan ini sila. Subo man nga balita ini no do ay pertinano gid ang pinaka-rason sini ayhan no ti hindi pa makakumintong pamilya kag mismo mga close nga mga abyan sini sang principal hindi pa makatag sang tulid gid nga detalye kung ano gid ang ginkamunuan sining pagpangluthang alleged nga pagpangluthang sang principal sa iya sining nga manunudlo kag sabana sini mga kaaksyon. Samtang lukpo wala pa sang may namonitor nga drug group nga naga-finance sa mga kandidato. Hibaloon tana karon dugay-dugay ang balita man sa banwa sang Kawayan isamanto ka personang nalutangan kagabi sa banwa sang Kawayan. Kag kalakip man ang 302 ka mga individual stranded sa puerto sang Sagay, San Carlos kag Escalante bangod sa among nga malain nga panahon. I-report na karon ni Akson na Eden Abuso sa patrol. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Akson Roger Gotib, mga evacuees bangod sa bahaho, nagapabilin pa sa mga evacuation center. 11 ka mga campers nga na-stranded sa Igkamalig, Barangay Mabini, syudad sang Cadiz na rescue na. Sa balita naman sa Banwasang Tubuso, kapin sa 2.1 hektarya nga katubuhan kagumayan ginlamon sang tubig baha sa Banwasang Tubuso. Dugang pinitinsya naman naton nini anay alanhon na kag talapso ng iban nga katubuhan amo pa ni ang natabo mga kaaksyon ay perti no.
Sa area naman sang Talisay City, isa ka 29 anyos nga lalaki nagapanago sa kasugwan nadakpan sang kapulisan. Sa balitan nasyonal, 21 ka bangkay na recover, 6 ka iban pang missing sa Baybay City, Leyte bangod sa Bagyo Agaton. Siyam ka mga lugar sa Pilipinas nagapabilin sa signal number 1 bangod sa nasambit nga bagyo. Kag pre-shaded ballots sa Singapore kag Dubai pag-aimbestigahan sang Commission on Election o COMELEC Task Force. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang nagapamusi-musi na kamusang inyo sining mga matadira kay nagapatuyo ng iba nakatapos na sa pagpanyaga. Tirahon ta dugay-dugay mga balita. Upod ang atong sining mga action reporters. I-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page kay tirahon ta na karon dugay-dugay ang inyo sining mga greetings, no? I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resulta ho sang unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Martes, April 12, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 2 kag 17, liwat resulta 2 and 17. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang Para pagabuto. sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa sining udto, no? May lang pag-monitor kay Rufino Ira Gabino sa kay Nelia Hironda Mapa, Ray Flores Barriuga, Christine Minies Villalobos, Jinky Dialagdon. Salamat gid sa inyo sininga pagpanamyaw. Likewise sa kay Mary Jane Calvo Manapsal, no? Salamat gid. Mary Jane Calvo Manapsal, kag Jose Herson Lapinig Honyo, Julius Bulido Borbon, salamat gid. Mauricio Bagsak, Mauricio Bagsak, and Marilo Travilla Catinoy sa kay ELT Tan, no? Rufino Era Gabino or Gabinio, salamat gid. Crestituto Sasidor, Ramel Atong Kalansingin, mayo lang nga pagpamati. Anjo Losada Katagi, may lang nga pag-monitor man. Geoffrey Marquez, salamat gid sir. Olivia Rose Donkey Arpon, Jocelyn Noah Rodrigo, Nelia Heronda Mapa, sa kay Donna Austria, Junilo Coniendo, April Tagalog, Tagalog sige salamat gida, thank you gid April, and Emily Morden, salamat gid kay Emily Morden, and Bibiana Soperal Calanza Imisino, Christine Minies Villalobos, kay Nardsky Bini Mirito Lumanog, no? Salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda, and Bibi Gregorio Yolo, Mayla Pilor Primavera, salamat gid Mayla. And Atia Kimeriman kay John Marie Radok, salamat gid, no? Herna Rose Queredo, may lang pagpamati. Herna Rose Queredo, ay pwerte Nelia Hirondama pa, salamat gid inday Nelia. Thank you gid sa pa-heart, pa-heart. Ayos, salamat gid kay El Titan, Great Kuda,
taga ELT Trading sa Locsin Street. Kay gapamati gida sila subong samtang gapanyaga. Ay, pwerte, sige. Thank you, gid ELT Tan, no? Thank you, ELT Trading, no? Pwerte, di nang ELT man. Lito daya pa ilang pag-monitor. Okay, sakay Joffrey Marquez, salamat gid Joff. Thank you gid. Ana Sinoro, salamat gid. Jonel Rimotiki Kanaya, gatamyaw lang samtang nag-shot sila sang Tanduay. Bao perti Upod ko si Manong Boy de la Cruz, Onel Rimotiki Kagusi. Thank you. Salamat gid, no? Ayos. Gani man wala untat ang ulan siling ni Ana Sinoro. Mayla Pilor Primavera linya grabe ganing ulan sir hasta subong gawas-was pa gani man. Jinky salamat gid iha sang 50 cent nga stars, no? Jose Erson Lapinig Honio, Romeo Vasquez Jr. Salamat gid Romeo. Erwin Dicatoria Gonzales, Hel Javier, salamat gid naga-monitor sa Purok Mainuswagon, Barangay Bata. Thank you, gid. No? Okay. Gloria Capada, salamat gid. Christine Minies Villalobos dira sa DSB. Narski Binimerito Lumanog, salamat gid. Maria Leia Marabailes Banaglorioso. Teresita Hintulaga Gonzales, salamat gid. No? Virgo September, thank you gid. Archie Baez, salamat gid kag sa grupo da sang OTTJ sa Operation Tulong Task Group, no? At iya Kimiriman sa kay Elvira Hilugo, salamat gid. Ayos. Mayari pa din nabilin siguro. Dali lang nga. Olivia Rosa Doki Arpon, salamat gid from Mandawi, Cebu. Salamat gid Olivia, no? Okay. And Paul Spat, salamat gid. Luisa Bianan Kaungga, gatamyaw lang kay Tiray Buot ko, no? Kag kay Nato Bini, kag si Totsi Poliente sa Bacolod. Salamat gid. Julius Bulido Borbon, salamat gid from Rojas Capiz. Thank you gid. Kamusta dang tiyempo sa kwan sa Rojas Capiz, Jols? Okay lang. Hilavier, salamat gid. Luisa Bianan Kaungga, okay. Idilaos, thank you gid. Salamat gid. Okay, sige, daligid lang mga kakson, standbyan ay matagta pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Ang balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:21 ng aton oras. Aksyon na idenaboso sa patrol kadto antay kao dugay-dugay dira sa balita mo sa mga puerto diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Daway man tay signal or advisory gikan sa Pag-asa daw sige man sa gyapon ang biyahe, pero may mga areas pa mga kaaksyon like Sagay, San Carlos and Escalante nga going to Cebu, kayang Cebu daw ara pa sa signal number 1. That is why wala pa sang biyahe nga makalusot dito sa ila halin diri sa Negros Occidental. Standby ha. Live extension coffee mix sanay kita, no? Kayang live Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka individualo stranded sa puerto sang syudad sang Sagay, syudad sa San Carlos kag syudad sang Escalante bangod sa sining Bagyo Agaton kag ining kaming pa or nakasulod na sa par nga si Basyang mga kaaksyon. Ay puerte, no? Yaring countdown sa report ni Aksyon na Iden Naboso sa patrol. Aksyon na din. Action Rex naglambot 300 ka mga individual ang stranded sa San Carlos, Escalante kag Sagay City Port bangod sa ining Bagyo Agaton. Sa Philippine Coast Guard Region 6 spokesperson Fresha Daito, wala pa sang abiso kung pwede na makabiyahe bagod nga ginbatak ang signal number 1 sa mga lugar nga ila kadtuan. Sunod kay Daito Action Rex, 7 ang ila Deployable Response Group o kon DRG sa PCG Western Visayas kag naka-deploy na para sa Ahoy, Sara kag sa Capiz. Sa piyak nga bahin, padayon naman ang biyahe gikan Bacolod padulong Iloilo vice versa sa tanan nga fast crafts kag roll-on roll-off vessel diri naman sa bahin sang Breadco. Why tadiya mando or kansilahon ang trips for Bacolod and Iloilo action na din? Wala Action Rex, diretso yang aton sining biyahe given nga ti wala man niya sang Unlike wala kung man- maghalin ka sa Negros sa mga puerto sa Sagay, San Carlos kag Escalante going to Cebu, wayagin panugutan ang trips dito. Yes, kay ti amo nang hambal nila Action Rex is either nga sa point of origin o kung sa point of destination may signal gani. Kag hindi gid nami ang sitwasyon to sa tunga to hindi gid pwede makabiyahe. That's why amo nang abiso na sang aton man nga PCG bisan sa mga sakayan pandagat nga hindi gid magpalayag, hindi gid magrisgo kay ti kabudlay pa kag imbis nga makafocus di sila Action Rex sa pagbulig di sa mga search and rescue operation kag sa mga ginapang evacuate, mabulig pa dito pangita sa ila kung
capsize tong ila mga bangka sa tunga sang lawod. That's why nga amo nang hambal nila nga hindi inanay magpalawod. Pamati na Action Rex ang kabayan sa pagpahayag ni Philippine Coast Guard Region 6 spokesperson Fresha Daito. Go ahead. Meron na deploy kami nung kahapon, tatlo, apat na DRG teams yung nag-deploy. Meron kami number of 20 personnel, ma'am, na DRG, ma'am. Meron mga designated na deployment sila, ma'am. Tulad na ngayon, ma'am, kahapon sa Ahoy, sa Api. Sa Bacolod naman, meron din yung isa doon ay yung mga taga-Coast Guard District. Action na din, wala audio. Action na din sa voice clip mo. Nautod. Nautod siguro Action Rex. Pero anyways, bag-ogid lang Action Rex halin forwarded message lang gikan kay Commander Mercurio sang PCG Negros Occidental nga ang trip between San Carlos City padulong sa may Toledo City, Cebu ma-resume na samtang suspended sa gihapon ang Escalante kag Sagay Action Rex. Escalante to Tabuela niya. Oo, bag-o lang kita Action Rex. Pero ang San Carlos to Toledo ni? Toledo. Resume na yung biyahe. Ma-resume ng biyahe Action Rex. Anong kinalain sang Sagay kag Escalante man? Sige sa piyak Action Rex sa Toledo, di sa tunga-tunga, dito maagi sila Northern Cebu mo. Sa Escalante sila mabiyahe. Ako na ang gina-check tagid from time to time ang group chat sa PCG kay wala gid lang tadugay nag-interview tapos pagkadugay may lain naman nga update. That's why nga ginatan-aw tagid Action Rex from time to time kay every 3 hours actually ang ila nga pag-update Action Rex. So karon ma-update naman kita kay ang last nila do 11. Pagka last 2 karon mabalaan na kay kanabo man sa ato sa mga action nga pinamangkot kung ma-resume naman ang biyahe. Balita alin sa patrol ang ka-action ni Action Idinabot sa mga ka-action din ka man sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Bagogid lamang may go signal na ang ato sining Philippine Coast Guard nga may biyahe na ang San Carlos to Toledo, Cebu, mga kakson. No? Pero ang Escalante and Sagay to Tabuelan, Cebu, wala pa. No? Waiting pa siguro. Ambot nga naglain niyang deklarasyon base kon sa piyak maning nga kadaygan guro sang Cebu niyang Tabuelan do Plarias man lang ni daw pila man lang ni kabanwang ulot sini. Sige lang ulat-ulaton tang mangin deklarasyon sang Philippine Coast Guard mga kakson. Pero ginareport sa inyo nag-resume ng biyahe from San Carlos to Toledo, Cebu mga kakson. Diri kita na whole life extension na super fiber kita, no? Aksyon Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion. Negros Occidental Provincial Police Office anay kita bangod sining subo-subo maning balita nga nagtublag kaina antes magsulod sa eskwelahan nagluntad ining
pagpangluthang o ginaligar nga pagpangluthang sang principal sang isa ka bulutuan dira sa banwasang hinubaan bo subo-subo maning balita no galing ti White Choice no. Kung ano ang problema, padayon pa man karon ng investigasyon sa mga kapulisan nga nagpangluthang gid ini nano gid ining sa likod sinitanan ining pagpangluthang sang principal sang Bilbao Oibico National High School kag grabe man no subo-subo maning balita pero ti wala kita choice no. Yaring kaundan sang report ni Akson na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office plus ining iban pang mga balita. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa detalye sa ning balita, we have Akson na Brian Morden. Akson Brian. Action Rex ginaimbestigahan pa sa hinubaan PNP kung ano gid ang pinaka-motibo sining pagpangluthang sa principal sa Bilbao Oibico National High School sa iya sining maestra kag ang banaman sining maestra Subo-subo maning balita no. Yes, Action Rex kay nagkalamatay nagkalamatay. nga daan ning pangluthang tapos siya naghikog man sa aligasyon nga naghikog man ining biktima. Yes, Action Rex pagkatapos niya lupang sining mag-asawa nagpanginmatay gid ini siya. Anyways, ang mga biktima diri Action Rex gid kilala nga si Alvarisa Aroy amo ni ang maestra kag ang bana diri nga isa ka call center agent gin kilala sa kay Christopher Aroy. Ang principal gin kilala naman kay Warren Escosar. Ini sila tanan daga Pila ning pangidaro ni Lacson Bryman? Wala pa gid subong ma-establish ang mga edad nila sini Action Rex kay sa mga suspect report nga ginpadala sang kapulisan mga pagid ini mga initials mga importante nga mga Data or importante nga mga investigation para nakuha nila sa natabo kaina. So ini sila karon Action Rex naga-investigar pa sang dugang. But sunod rin kay Police Major John Ganzon, ang hepe sa hinubaan PNP, ining nasambit nga mag-asawa sakay sa motorsiklo nga nag-abot dira sa nasambit nga bulutuan kag pagpanaog diri Action Rex sang asawa kag bana gindul-on yala ning asawa yamo. Gintiro ini sila sang nasambit nga principal o nga naigo diri ang bana kag natumba. Ang asawa nakadalagan pa padulong dito sa kwarto nga kundi dira siya nagatudlo Action Rex. Pero ginsundan pag ini siya sa principal kag ginuthang tugtugran nga napatay. Naka-helmet pa ni sila ni Action Rex mo. Pagkatapos dira sa ulunhan lang gintiro man sang principal ang iya sini kaugalingon kag patay man ini Action Rex. Sa anong gamit sang alleged suspect ni? Kay na ang Police Action Rex hindi pa gid sila makapalayad kung anong gamit kay gapadayon pa ang ila sini nga pag-imbestigar sa nasambit nga lugar. Action Rex gin pamangkot taman sila ingin nila pero sila ang mga ngalan na ginanay nakuha nila kag kung paano natabo ang pagpangluthang ini based sa panugiron sa iban man nga mga manunodlo nga yara man sa nasabit nga lugar. Action Rex na tabuan pero yara sa tagsa nila ka mga kwarto inisla nakabati lang gid sang binutok kag didto na ila natulupang dan nga lunsay mga tumba na ang ini nga mga personalidad Action Rex. May inisyal nga ginpalayag diri ang pulis si Ganzon nga gina-check nila base ang ila sini problema internal dira sa ila sini nga eskwelahan Action Rex. Galing kay kung internal daw ma-consider mo nga hindi gid man guro internal unless kung nagpahugay sila pero ti babayi man ang kaengkwentro sini kay ti babayi ang kaupod diya sini nga manunudlo di ba? Yes, Action Rex ano.
Oo. Pati itugyan tanan sa pulista kung ano gid ang pinaka rason sini nga nagpangluthang gid ni si Sherman. Yan, Action Rex kay na pagtawag naton, way pagid sang damo nga kwan nga kung nga detalye ang pulis mismo kay do ka labas pagid black sang natabok Action Rex, ano? Do hindi ko na play ang ang akong recorded ako sa technical. Ay base mo man tong kay action din kay na to. Oo, nagpalabot sa mensahe diri sa akon. Anyways, amo ni kay nang atkon actually Ti may ara ka na? Dire ara ginbilid ko na kay namo kay dira kita nag-record sa sulod sa recording room kay ina. Dali lang kay Action base Rex. ari di sa akon bla kung base pwede ko di ka kuan bla. I-try ko lang action bra. Yes, so kay amo na kay na ang aton sini naka-interview kita. In fact, ginayo talaga ni si Sir Ganzon kay medyo nagsako gid sila kay na magluwas abi sining pangluthang dira. Masako basta sa pag-monitor man sa ila sining palibot Action Rex, ano? So pamati tani karon sa gabi kung hindi gid man madala sining udto ang aton sining interview sa Hepe dira iya sa area sang Hinubaan Action Rex. Dali lang kay ano to ganing imo to? Yan, so mala nabutang ko na Action Rex so Dawla man di. mhm. Why di? Dali lang kay may ari sa piyak nga kwan. Ari Yung may hindi man ni amo ni. ah, Do nag Hindi ko na- hindi gid hindi wat lang sa aton nga mga listeners kabalo ka ginapa beautification to subong aton nga studio Gani. na eh. Oo, may insidyan kay broadcast kita dre sa mini booth naton subong eh. Oo. Oo, ang mga equipments na dito basta kung dala ni isang pag-ulan, no? Hindi ma-play. Hindi ma-play nga tingog ni Major Ganson. Pakaronan ta karon sa Rex diahan to gina nga ma-replay ta na karon sa gabi sa aton sini nga pagpangalagad. Wala inon kanala ni gamay man lang ini kay alang ligad to nga inadlaw report ni Action Ed Naboso nga ang PDEA Region 6 may nakabaton sa information nga may ara sang drug dealer nga nagahatag financial assistance sa mga assistants rather sa mga kandidato o kandidato. Pero wala gin-mention kung diin ini nga bahin sa Region 6. So dire kay nadi pamangkot sa dokpo kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Sila mismo dire sa Negros Occidental daw ay magdin sila yung naka-monitor sila. Kag way man unta ang ila sila nga intel monitoring nga nagalibot sa field abi. And duha na lang ka lagko nga drug group diri sa probinsya ang naga-exister suno pa siya pero medyo nagapalay-palay naman suno kay Donasco Action Rex. Siya kon may ara gid man sila mismo una gid nga maghikutar sina adon matap na ining alleged nga pagsuporta sang mga drug dealer sa mga kandidato sa probinsya kung may ara gid man Action Rex. Pakaronan ko man ang tingog sila kay basi hindi man guruman isa lang sila ni kaupod isla Gani nanoning nagkala diferensya pati out of town nga mga reports so. Sige lang Dala ni guro sa maulan ng tiyempo. Gamay lang Action Rex pero tema nga balita sa Kawayan. Oo, atuling sa Kawayan ano ni? Oo, kay kagabi may piyesta na sila may punta Bulatada or Barangay Bulatada sa Kawayan. May nagpamiesta na gusto niya na magpauli, nagsakay siya sa tricycle niya, hindi siya kagwa sa ginaparkingan niya bla. Ay may naga-block nga 5 ka mga motorsiklo nga nakapark man. Actually, ining napatay ginkilala sa kay Rizel John Batinio, 34 anyos, kag sa maron diri ang Barangay Tanod, nga si Victorino Colonia, 48 anyos, taga Barangay Bulata. Ang pag-imbestigar diri sa kapulisan, ining napatay, gusto niya magwa, hindi siya kagwa, kay may nakablock na 4 ka mga motor o kung 5 ka motorsiklo nga nagabalabag abi.
ang ginimo niya, nagpanaog sa tricycle niya, sinipa niyang motorsiklo, Action Rex, nga nagabalabag sa tricycle niya. Pila lang ka minutos, nag-abot ining mga tag-iya, 5 man katawo sa sining 5 ka motorsiklo, kag ang isa dire, sinumbag pagid sang biktima. So pagsumbag niya, ulikom sa iya ihibalo, nagkuha gali sang armas ining biktima nga sinumbag niya, kag tiniro ining napatay Action Rex. Patay gini siya. Kag pagkatapos ini, may barangay tanod nga gusto kong tani nga mag-responde, kag base dakto niya ining 5, gintiro maning barangay tanod, igo sa tiil, nga karon yara ginabulong sa hospital Action Rex. Ining mga suspitsado, way pa ni nakilala, kay nagpinalagyon ni sila gilayon tagabi, pagkatapos na committer ang krimen. Aba ng balita, gikan sa Nokpo, Action Brian Morden nag-report, mga ka-action din kapang gabahin sang Pinas, labuton ka sa hamon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Actiondale, standby anay. Balita gikan dra sa City Hall kag aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. No? Pwede ba lang nga maghubi na may Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Ang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Inimay kang tanan sa sanggunian panlunsod balahon nagpasar resolusyon nga naga-endorso sa limited face-to-face classes sa Mansiringan Agro-Industrial High School. No? Kag maki-update tabi ko na anong monitoring sang syudad naton matapos nga daw ang barangay 4 to nagsaka kay ng tubig mga kaksyon sang mas temprano pa. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex sa Subong Adlaw nagpatigayon sang sesyon ang sangguniang panglungsod no diri sa syudad sa Bacolod. Mas early ang ila sining session subong semana kasunod nga may ginapabot nga subong Holy Week na Action Rex. So kaina isa dito sa mga ginaprubahan nga resolusyon sang mga konsehal. Amo ini ang recommendation sang konseho sa Emergency Operations Center angot sa pagtugot Action Rex sa pagpatigayon na sang limited in-person classes dira sa may Mansilingan Agro-Industrial High School. Cover Action Rex sang sining approval sang resolution ang mga estudyante from grade 9, grade 10, grade 11 kag grade 12 Action Rex. So according kay Bacolod Council City Navarro ang chairman sang Committee on Education,
amo ini ang pinakauli action Rex nga public school diri sa syudad nga so far kinatagan sa approval no sang sangguniang panglungsod, and ang EOC na amo ang maghahatag sang dugang pagid action Rex nga mga guidelines regarding sa pagpatuman sining limited face-to-face classes. Kung madumduman action Rex diri sa Bacolod City, may 7 na yaka mga public school ang naka-start na. So ining mga additional mga school, once nga mayroon sa approval sa DepEd Region 6, that's the time na makatag sa go signal kag makakonduct naman sang in-person classes sa dalam sang alert level 1. Aring tinog ni Bacolod Councilor Renacito Novero. This is a letter request of Mr. Michael Binagrasio, PhD, endorsing Mansilingan Agro-Industrial High School on the implementation of progressive expansion of limited face-to-face classes from grade 9, grade 10, and grade 12 senior high school for our appropriate action. In this regard, Your Honor, may I respectfully move the Council's resolution favorably endorsing his request to Office of the Honorable Mayor and the Emergency Operations Center, and with request to the Secretariat that it be sent to dispatch. I so move, Your Honor. Action Rex portion di lamang sang sesyon kaina sang sangguniang panglungsod. Samtang may pila pa action Rex or nagapabilin sa gihapon sa mga evacuation center sa mga public school ang pila ka mga residente no sang syudad sa Bacolod na naapektuhan sining padayon kapag ulan-ulan action Rex sa pinaka-latest advisory from Bacolod City PIO dira sa may Doña Emilia J. Garcia Elementary School sa may barangay Alihisa. May harap action Rex ang 107 tanan ka mga individual lagit ng 35 ka mga kabataan kag baby size ka mga pamilya ang nagapabilin dira sa may evacuation center. Ini sila ang halin sa may Purok sa roadside 1 kag 2 kag Purok sa San Jose barangay Alihis Action Rex. Samtang Ang sabay roadside naman ni dinidampi man, roadside 1 kag 2. Amo tong gin-evacuate kahapon Action Dale? yes, samot Action Rex ang kahapon no. Actually ang roadside 2 sa mo siya nga area dira sa barangay Alihisa. Pero may Action Rex sa mga panimalay nga arab sa mga kasubaan nga area nga lapit sa suba ang ila sini nga mga panimalay. Ang roadside 1 located sa Action Rex sa may likod dira sa St. Jude nga simbahan. Okay. Dira sa may likod sang Patsyo nga santuaryo no. So mga coastal area ang ini mga lugar nga since nga sige pa ang pagulan-ulan sa Action Rex sa mga evacuate sila kag once nga mangin safe na kag magtulutaw hayang panyempo magabalik man sila Action Rex sila tinatag sa mga puloy-ana. Sa bahin sang Banago Elementary School Action Rex no, say amre no. Sa may Banago Elementary School 1 sa may Barangay Panago, ang mga residente dito sa mga Purok Katilingban kag Purok Kawayan. So far Action Rex 94 ka mga individual ang nagapabilin sa evacuation center. 29 ka mga kabataan kag halin sa 19 sa mga pamilya Action Rex. Subong hapon may mga pagsinapol para naging tambungan sa Executive Assistant Jomari Vargas sa kaupod ng Action Rex ang regional office sa Diliman sa may syudad sang Bacolod. Update kaman kagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo Action Dale Salazar mga ka-action sa din kaman sa Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon na Dale sa iluhantang balita ni Aksyon na Marlon Hidovia, mapakapitulyo tanay. No? Sining mga tinion, inimay kang tanan sa dugang mga LGUs sa Negros Occidental nagsuspende sang klase kag trabaho sa government offices subong nga adlaw kag second Governor's Permit Holders Forum ginpatigayon subong man nga adlaw. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia. Sa detalye sa ning balita Aksyon Mar. Okay, Action Rex nagadamo ang mga panawag kag syudad sa Negros Occidental nga nag-implementar sang suspension sa klase sa tanan nga level sa ila sa nga pulutuan pati na ang trabaho sa kalatapan sang gobyerno kag ibansin sa ila pati gani ang trabaho sa mga
pribado nga kumbuyahan. Ini samtang nagadugang man ang epekto nga gintugas ang sining duha ka mga bagyo diri sa pungsod sang Pilipinas. Based sa subong lamang nga udto nga pagwa action rex nga datos no sang Provincial Disaster Management Office, mga lugar ini nga may ara sang class kag work suspension. So kung basihan ta ang datos sang PDRRMO, isipon ta action rex mga siyam initanan, no? Siyam ka mga local government units, pero may ara kita sa nakuha nga direct ya mismo sa banwa or syudad. May tatlo kita nga nakuha nga wider sa listahan sa nga PDRRMO. So kung i-adta ting tatlo nga direct nga nakuha ta, mga 12 tanan ka mga LGUs ang nagapatuman subong sang class kag work suspension. Ang iban sini nag-implementar umpisa pa kahapon, pero ang iban niya nag-implementar sugod lamang subong adlaw. Ini nga mga LGU unahon ta sa listahan sang PDRRMO. Ang banwa sang EB Magalona nagsuspender sang klase sa tanan nga level kag obra sa mga government offices santi gina sa ginpagwa nga executive order. Talisay City suspendido gyapon ang klase sa pre-elementary kag elementary secondary schools. Ikatatlo diri nga LGU muning Cadiz City suspendido gihapon ang trabaho kag klase sa tanan nga levels based man sa ginpagwa nga memorandum order. Don Salvador Benedicto suspendido gihapon ang klase sa tanan nga level, may iuman niya ginapagwa ang alkalde. Ang Silay City suspendido gihapon ang klase sa public, private kag pati ang trabaho sa mga government offices. Ang sa Victoria City suspendido gyapon klase tanan nga level kag trabaho man sa mga government offices. Amo man sa may San Carlos City suspended man gihapon ang klase sa preschool kag elementary level. Banwa sang Manapla suspendido man ang klase sa tanan-tanan nga level, public kag private. Ang sabahin naman sa Escalante City suspended man gihapon ang klase sa tanan nga level. Ang Escalante City subong lamang ni nagpagwa sa executive order ang alkalde, executive order number 006 na pitsahan April 12 sa ring 2022. Ang tatlo kanakuha ta direct action rex sa mga LGUs ang maning banwasang ang tatlo diri Chekoa, Himamaylan, no? So Himamaylan ang klase kag trabaho suspendido man sa government kag private offices effective 8:30 AM subong nga April 12 tub 11:59 PM was April 13. Ang ika-duha diri son rex amo ang kawayan, no? Ang kawayan may memorandum order man yung pagwa na pinsahan subong April 12. Suspendido man ang trabaho klase sa public kag private schools, no? Ang sabahin naman sang Escalante City, amo na nabasa ko na kita Escalante City, no? So managsun rex ang pila ka mga LGUs nga nagsuspender sang ila sa nga trabaho kag klase. Now, ang report naman sa nga PDRRMO hangot diri sa mga lugar nga may ara sang reported evacuation. No? Ang total nila sa is 52 ka mga barangay kag 1,005 ka number of families. Una diri ang sa area sang Sagay. Ang sa Sagay nabutang lang diri nga other incident monitor. Ang 911 nakabaton sang tawag for assistance
sa barangay Pepiera, bangod nga golpeada nagsaka ang water level. Ang sa hinubaan nabutang lamang diri sa record nga ang 911 nagabaton sang report amo ng shooting incident sa mga eskwelahan nga nagbiktima sa 3 sa ka mga persona. San Carlos City may ara sang apektado nga barangay Dukog-Dukog, no, barangay Dukog-Dukog, landslide, pero subong 90% cleared na ini action Rex. Ang sa bahay naman sang Manapla, Dumay kalatraba pangalan slide man. ay pag-action Rex ng sulod no, kay ini nga report agin pag-action Rex ang PDRR mo as of kahapon sa hapon isa, no. Ang subong nagluntad nga insidente laban-laban masulod pa na karo sa akon mga alas 5 action Rex, no. Ang Manapla 3 ka barangay apektado, may ara sang gini-evacuate barangay 1-A, Tortosa kag Punta Mesa. Victorias 17 ka barangay apektado, Escalante, may ara Alimango. Ang sa Silay 7 barangay 159 ka pamilya nga may ara sang 549 ka mga individuals. Ang barangay apektado barangay 2, barangay Hawayan, Kinhalaran, Ilopes, Mambulak, kag ang barangay Lantad. So mga 4,202 ka mga number of individuals ang apektado action Rex. Sa Rasilintara, ang record initial pa lang kay sige-sige gyapon na pagsulod sang datos sa nagalain-lain nga mga LGUs dali sa Betalatapan sa Provincial Disaster Management Program Division. Isingit ko lang kay subong nga aga bago lang natapos ang second Governors Permit Holders Forum dari sa may Negros Residences, no. Serve dari ang keynote speaker mo si Governor Bong Lacson, no. Sintos din takapin ka mga governors, sand and gravel permit holders ang nagtambong dari. Yung highlight among pagparmas ang Memorandum of Agreement sa provincial government, si Gov Lacson ang nag-representar. Ang taga-DNR MGP Region 6 bagay sa kay Regional Director Lapot Action Rex. Ang nasaad sa gintarbahay kasugtanan may angot rin sa transfer sang function, angot sa processing kag issuance sang certificate of environmental management and community relation record kag social development and management program. Pagkaroon tala ang tiyo di Governor Lacson ang kaundan sa SA nga mensahe angot sa sari nga forum. Nag-report live gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action Marlon Hinubaya. Mga ka-action sa rin kaban sa Pinas, labuton ka sang Amon Balita ang Serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:57 ang aton oras mga kaaksyon. 12:57 na mga kaaksyon. Sige, salamat gid aksyon na Marlon Hinuia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? May tisianay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C. Kinanglan talang Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion
sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Kay matagtapila ka mga commercial speaking, tigid ko sa orasan, no? Daligid lang, standby! Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Alamin kung paano sumali sa
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakaming amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day ni Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako.
Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 20 na ngaton oras. Kaduan tanang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa Bacolod City Police Office. 62 ka mga puliso on standby na para sa Search and Rescue Operations Team sa Bacolod City Police Office kung kinanglanon na inimay kang tanan sa Bagyo, Agaton, Blakag, Basyang. Ti may pagpanghanda ang ato sining kapulisan. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eden Abuso sa BCPO. Aksyon Eden.
Action Rex 62 ka mga pulis ang on standby para sa search and rescue team sa Bacolod City Police Office. Sunod kay Lieutenant Colonel Lester Liada, Chief of Operations ng DCPO, wala labot sang 62 gikan sa headquarters. May isa ka SAR team man ang kada police stations nga ginabuusan sang 8 ka miyembro. Dugang pa ni Liada, umpisa kahapon, nagpang-deploy na sila sa kapulisan nga mag-monitor sila kat sang panahon, subong man sa mga lugar sa palibot sa syudad sa Bacolod nga masamig ginabaha. Palayag pa ni Liada, nakahanda naman sila magbutang sang police assistance desk sa mga evacuation centers agod mapabili ng peace and order sa lugar. Pamatin naton si Lieutenant Colonel Lester Liada. Since kahapon pa, nag-monitor kita sa mga riverbanks naton, naka-conduct mo kita coordination meeting with our MO para sa sa Typhoon Agaton. Ang mobile patrol na nato nang nag-monitor from area ng Station 3, Station 1, Station 6, Station 7, Station 8, Station 9. May mga platform areas naton. Every 3 hours ang aton nga command center diri sa BCPO naga-update kita kag ang aton nga coordination included ni sa Don Salvador kag sa Morsia kay kung magpasko gid dito ang ulan magdamo ang tubig, ang volume sa tubig nila sa mga suba nila, definitely mapaha na din sa aton. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, action sidera mo sa mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, action, radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson na Ida Nabuso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ulay hununta na yung balita ni Akson na Roger Gotib, mapakadi City. Anay kita mga evacuees bangod sa bahahon. Nagpabilin pa sa evacuation center. 11 ka mga camperson nga na stranded sa Igkamalig, Barangay Mabini sa among syudad na rescue na mga ka-aksyon. Yaring kaundan sa report ni Akson Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Akson Roger, mayong odto. Daligid lang, Akson Roger. Action Rex para yon ang pagbubo karon sa nga babaskong ulan diri sa bayan sa norte sa nga probinsya sa Negros Occidental, particularmente man diri sa may syudad sa Cadiz, Riina. Ang mga nag-evacuate kagabi nga yara sa nakalilain nga mga evacuation center sa pila ka mga barangay ang nagapabilin pa karon na nga yara pa sa tagsa-tagsa ka mga evacuation center sa bayan sa Barangay Bungkos. May 11 ka pamilya kag 25 ka mga individual. Sa bahay naman sa Barangay Kabahog, isa ka pamilya. Ang sa Barangay Kaduhaan, may 31 ka pamilya. May ara man sa Barangay Daga, muning damo-damo, 88 ka pamilya, 335 ka mga individual. Sa bahay sa Barangay Luna, may total nga 267 ka individual sa 79 ka mga pamilya. Samtang sa Barangay Mabini naman, ang may ara man nga 3 ka pamilya sa ila siningan Liquor Center. Sa Barangay Sikaba may 6 ka mga pamilya nga 19 ka mga individual. Barangay Sinapal 5 ka pamilya, 18 ka individual. Ang Barangay Sunuan may 14 ka pamilya nga 40 ka mga individual. Samtang sa Barangay Mabini, Hilway naman ang objektaran ka mga campers nga nagsaka dito sa bayan sang Sitio Igkamalig sa mga barangay. Bisan pa nga may ara na kung taning anunsyo nga may ara nga low pressure kag bagyo na nga mo si Agaton na. Kapon na stranded sila pero rescue sila. Sunod sa kay Kapitan o Konpunong Barangay Rosmel Villarin sa aton interview. Igkamalig. Yung itong binabasol ko man lang sila update naman lang sila sa balita at sa weekend forecast. Nga white sila pala nag-go. Nag-tiner pag ito sila until afternoon. Hindi po nakagapon ang tubig mga aga pa lang. Na-trap ko ang mga apat ko na yan nakapangita yan. Wala ko kabalo kung hindi sila nag-aking. Pero sa report karon sa bayan DRR mo, ngayon sila ang safe na tarataran bangod kay na rescue sila
sa nilibitan nga lugar. Sa karon Action Rex, nagkapapanahog naman sa memorandum ang alkalde sa syudad nga si Mayor Bading Escalante nga suspendido gyapon ang klase sa tanang nga level apang kahapon sa iyaman gin papanahog sa memorandum sa udto nga half day lang kahapon subong iya bilog nga adlaw balik na on-site ang mga nagatrabaho sa mga panggobyerno nga talatapan. Gin-suspended man sa City Health Office ang nakaschedule nga mga vaccination sa tagsa ka mga vaccination site kag sabuman sa mga barangay. Para kita nag-monitor sa sining palayon na pagtupa sa ulan diri sa Bayan Norte sa probinsya sa Negros Occidental. Sa atong mga ka-aksyon, sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa kamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. It is Aksyon Roger Gutem nag-report sa Bacolod. Aksyon! Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Standby anay banwa sang Tubuso. Si Aksyon Nelson Patinio. Kuhaon ta dugay-dugay. Life Extension Vitamin D3. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang Matapos ang balita ni Aksyon Roger Gotib sa iluwantang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang Tubuso kapin sa 2.1 hektarya sang katubuhan kagumayan ho ginlamon sang tubig baha sa banwa sang Tubuso. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Daligid lang, no? Daway kagasulod Aksyon Nelson, no? Tabo sa kunade. Aksyon Elmar na lang sa imo anay. Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Rex kapin sa 2 ka hektarya sang humayan kag katubuhan sa Sitio Dawis, Barangay San Jose, Banwa sang Tubuso, ang ginlamon sang tubig baha sa karon nga tinion. Samtang nagapadayon ang pagsaka sang libel sang tubig sa nasambit nga barangay. Ginapahayag ni Engineer Orfesio Carbajosa sang Tubuso Disaster Risk Reduction Management Office nga luwas naman ang kapin sa 30 ka mga panimalay nga nag-i-star sa mga lugar kag padayon ang ila nga pagbantay sa 2 ka makasabaan nga ginakalakipan sang labi-labi kag Sagan River nga kung sa din halin sa barangay Bandila padulong sa poblasyon sang Tubuso. Tugang pasini nga sa karon nga panahon normal pa man ang level sang tubig sa among mga sapa sa padayon nga pagmonitor sang MDRRMO sang Tubuso. Wala pa sila sang record nga gina-evacuate sa mga evacuation center sa Banwa. Yaring dugang nga pahayag ni Engineer Carbajosa sang MDRRMO. Sa amon diri sa Sagahan River namon kalinto sa amon Aplat Barangay salin sa may Barangay Bandila going diri sa poblasyon. So para sa amon monitoring normal pa man niya water level. Tapos ang isa kasama namon diri sa may kuan labi-labi normal pa man ang tubig. Si Engineer Carbajosa. Action Rex sa ibang balita.
Mga motorista nga magapadulong sa siyudad sa San Carlos karon nga tinihon, isa pa lamang kalin ang sarang magian sa sitio Dukog-Dukog sa barangay Rizal sa Eco-Translink Highway sa siyudad sa San Carlos tungod sa padayon nga clearing operation sang mga otoridad sa mga lugar nga epekto sang landslide sa highway. Report gikan sa Banos sang Tubuso, Kaaksyon nyo Nelson, pati nyo nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Lahutan ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Nelson Patinio. Kantuan tanay si Aksyon Arlo Ticar sa siyudad sang Talisay. Isa ka 29 anyos nga lalaki ho. Nga ti madugay ng nagapanago sa aton sining kapulisan na dakpan sang Talisay City Police Station. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Arlo Ticar. Sa detalye, Aksyon Arlo. Action Rights, isa ka 29 anyos nga lalaki nga nagapanago sa kasuguan ano tigayon ini nga na-arrestar sa makatapos ang Talisay City PNP bangod sang pending nga kaso nga iya sini ginapangatubang sa korte. Ang suspect nga nadakpan mga takna alas 11:50 kahapon sang aga ang ginkilala ini sa kay Julius Tribaco E. Velasco Jr., 29 anyos ang edad, isa ka soltero kag pumulo sang Purok Kabulakan, Barangay Saunten, Siyudad San Talisay. Ini siya ang na-arrestar sa pagkatapos ng Talisay City Police Station pinaagi sa pag-service ng isa ka warrant of arrest na din papanaog ng Honorable Sulin Louie Uling, ang presiding judge ng Regional Trial Court dira sa siyudad ng Bacolod na napitsahan ini Marso 22 tuig 2022. Ang nasambit nga persona ang nagapangatubang ini sang krimen nga homicide sang revised penal code article 249 kagapin sa 40,000 pesos ang piyansa nga ginrekomendar sang korte sa iya temporaryong kahilwayan samtang ang suspect araw na detiner o kung na-detiner dira sa may custodial facility sa Talisay City Police Station. Sa tiyak na bahin Action Rex, bangod sa mabunok nga ulan dala sang bagyong Agaton as of 10 p.m. kagabi, yari ang info nga Talisay City PNP pinaagi sa kay Police Lieutenant Vicente Boy na floor sa barangay Zone 12 kapin sa 7 ka mga pamilya ang house sila covered for miliyara 24 ka mga individuals ang apektado sa evacuation center sa Talisay South Elementary School kapin sa 3 ka mga pamilya ang apektado kung may 13 ka mga individuals ang nanging evacuate sa among nga area sa may barangay Zone 3 kapin sa 3 ka mga pamilya kag 11 o kung 11 ka mga individuals ang naka-house karon sa ila sini nga barangay hall samtang sa may Tayabas Elementary School kapin sa 50 ka mga pamilya ang apektado kag mayara 182 sa mga individuals ang apektuhan samtang sa may barangay Zone 14B kapin sa 108 ka mga pamilya ang naka-house sa ila sini nga barangay chapel kag mayara 324 ka mga individuals ang naapektuhan. Sa kabilugan Action Red, ang tanan nga mga evacuees kag mga pumuloy nga nagbiya sa ila sini nga puluyan ang nakabaton ini sang food assistance nagikan sa local government unit sa siyudad sang Talisay. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya ng Negros Occidental. This is Action Aerotica reporting, mga ka-aksyon din. Kaman sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat kinaksyon na Arlo Ticar, balita gikan sa 3rd District sa aton sining probinsya. No? Constipation ang problema ninyo. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sila mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanod nga maghalong sa tanan nga tion.
Juan, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghangal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato. Pangalagad, pasensya gid ang way tamabasan nga mga greetings pa bosanta ng inia. Kay daw pikiti kita sa Oras Santa. Ay, perte. Pero si Ulano, sige pagyapon tulo-tulo mga kaakson. Ay, perte daw wala na yabuas para sa iya. Ay, perte. Alin pa na sing nagligad nga adlaw nga pagtulo-tulo iya. Subong daw gatulo pagid siya. Ayo, kung wala man lang sang dapat nga kalantuan, di magsulaya kay kabudlay katama sang panahon subong nga tiyempo mga kaakson. Nagagda na kita sa masunod nga programa ang This is My Life igasunod na sa dili lamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sa Aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong mga kaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig.